Mayor Janet Treñas nagsapalupod sa SM Prime para sa proposed design ng terminal ng Central Market. Alkalde, bukas sa mga rekomendasyon. Samtang real estate developers ipatawag ni Mayor Janet Treñas para planuhan ang pagpatindog sa mas madamo pa ang BPO buildings. Nangin produktibo ang papadulong ni Mayor Janet Treñas sa Metro Manila para magpakigsapol sa mga executives ng SM Prime para sa proposed designs ng Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market sa idalom sang PPP project. So sa alkalde, inisyal pa lang ang mga disenyo bangod bukas siya kag ang lokal nga pangluhaan para sa mga rekomendasyon. Importante para kay Mayor Treñas nga mayaras ang konsultasyon gikan sa publiko para makuha ang opinyon sa nagkalain-lain nga sektor. Sang nagligad nga semana, nagkadto ko to sa SM Prime, gintanaw na akon ang propose nga mga design para sa aton nga terminal market kag sa aton nga central market. So may mga proposal na to post ko sa akon nga Facebook page para nga konsino may mga rekomendasyon kung ano ang mas manami pagid. We will be accepting this para nga sige-sige ni hasta nga ma-finalize tagid ang design para sa aton central market kag sa terminal market. Ang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market ang ginakabig nga dalagkong ang merkado sa syudad bangod kalabanan nga produkto gikan sa probinsya ang diri ginabagsak. Pananglit matapos ang development sa duha ka merkado, ginalaumang nga makadala ini sang mas maayong oportunidad sa mga vendors kag dugang kauswagan sa syudad. Everyone is free to give his own opinion, kag recommendations, kag suggestions, because no one owns the markets, it is owned by the Ilonggos. Handong gid sa mga Ilonggo ang lapnagon nga pag-uswag sa Iloilo, lakip na ang mga merkado sa diin hamtang ang mga magagmay nga negosyante. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Magapatawag sang meeting si Mayor Janet Treñas kaupo na nagkalain-lain nga mga real estate developers sa syudad sang Iloilo. Ini para mahambalan ang mataas nga demand sa mga BPO buildings. Suno kay Mayor Treñas, madamo pa nga BPO companies na nagapabutyag sang interes kag maluyag kuntani magtukod sang negosyo sa Iloilo City o galing ginakulang na ang mga office spaces. Kay ang isa ka problema naton diri sa syudad, we are running out of BPO buildings. Amo na nga sa Biyernes, ginimbitan naton ang SM, ang Mega World, ang Robinson, ang Floretiland, ang Ayala, ang ano pa to? Cebu Landmaster, tagtanan nga mga real estate nga nagapaobra mga BPO buildings, no? Ginimbitar ko man ang Colliers, amo ni sila ang sa real estate nga nagahatag sang ilang mga recommendation kung anong mga buildings ang kinahanglan naton kag kung anong mga real estate ang kinahanglan sa aton diri nga lugar, no? Sa karon, masobra 36,000 ang nagatrabaho sa BPO sa syudad sang Iloilo. Mahimo pa ini nga madugangan kung mayara sang BPO buildings para sa mga incoming companies. Nahibaluan, isa ang BPO sa nakabulig sa lokal nga panguluhan, ilabi na sa tion sang pandemya, bangod sang ila padayon nga pagtrabaho. We need more BPO buildings para nga ang employment sang aton kabataan nga nagagraduar kada tuig masigi-sige man diri sa aton sa syudad. So hopefully this forum nga gin-schedule ko sa Biyernes, due time man lang ni nga mga tao pero kabay pa nga may solusyon kita kay bisan didto sa Pabia ang iya sang Robinsons nga mga BPO building puno naman didto. So we need more BPO buildings so that we can provide the space for the BPOs nga gusto mag-abri diri. Isa sa gina-target pa nga patindugan sang BPO buildings amo ang Mega World Properties, SM, Ayala kag Robinsons. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.